Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 24, 2021. Makita kita live sa among official Facebook page. Kag sa among YouTube channel, ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mawatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. 11 ka mga purok sa barangay Sumag maapektuhan kung magsigi ang reclamation sa Sumag River. Carbon naghingyo bulig para sa mga tao sa puerto nga maapektuhan sa sulod sa pito ka adlaw nga wala biyahe. Sa balita national, DILG monitor ang mga politiko nga nag-usas ang COVID-19 response para sa 2022 elections. Presyo sa gasolina kag diesel magasaka samtang kerosene maganubo. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:20 kagaron sa detalye sang mga balita lokal. Magalambot sa 11 ka mga purok ang mahimo maapektuhan kung magpadayon ng reclamation sa baba sang suba ang sakop sa barangay Sumag, syudad sang Bacolod. Suno kay punong barangay Rodney Carmona kung magpadayon ang reclamation makitid ang baba sang suba kag apektado ang lagyan sang tubig. Bangod sini kung mag-ulan mabahaan ang mga nanubuan nga purok sa Sumag kag lakip diri sa maapektuhan. Among purok Fatima, purok San Jose, Mabinudigan 1, Mabinudigan 2, kaysahan na Providence, Santo Niño, Brotherhood, Nami-Nami 1, kag Nami-Nami 2. Wala magdambong sa hearing ang ginatulo nagapatagayon sa ginalagar illegal nga reclamation sa Sumag River. Suno kay Sumag po ng barangay Rodney Carmona, nagtawag lamang si Engineer Andre Taculod sa Sandro kag nagapahayag nga padayon lang ang plano nga pagpasaka sang kaso. Sunod naman kay Carmona, mas maayo kung tani kung nagatambong si Taculod agud may istoryahan ang amo nga problema. Luyag may baluan ni Carmona ang plano ni Taculod kun nga nagpatigayon sang kaangay nga proyekto. Sa hearing, napamatudaan nga wala sang permit gikan sa Sandro ang pagpangutod sang mangrove o kon bakhaw. Sa iban nga balita lokal, wala sa may nakita nga problema sa Governor Bong Lacson sa pinokadlaw nga temporary suspension sa non-essential trips halin sa mga syudad sa Iloilo pakadto sa Negros Occidental, vice versa. Suno kay Lacson, kabay ni sa matikang gud mapaganhagan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Suno sa gobernador, makaapekto lamang ini sa dalagan sang negosyo apang ginakinahanglan nga ipatuman para masolusyonan ang epekto sang nagasaka nga kaso sang COVID-19. Nagapatiman ang gobernador nga importante sa karon ang kooperasyon sa mga local government units sa pagpakig-away sa pandemya. Mag-umpisang temporary travel suspension nas 12 sang kagahon na Mayo 25 tubtob las 11:59 sang gabi sa Mayo 31. I don't think it's a problem. No? It was granted May 25 to 31. You know, let's just help Iloilo. They feel that that is one way of stopping their surge. Then let's be part of that solution. No? Nabatian si Governor Bong Lacson.
Nagahingyo si MBCCI President Frank Carbon sa gobyerno sa Bacolod, Iloilo City o kung sino man nga grupo nga makabulig sa mga tao sa puerto nga mauntat ang palangabuyan sa sulod sa 7 ka adlaw bangod sa ipatuman nga temporaryo nga pagpauntat sa biyahe sa mga sakayan pandagat. Suno kay Carbon nga dakong epekto hindi lamang sa ilang nga bahin kundi pati man sa mga tao nga nagabaligya sa puerto kag nagating wa nga mabuhi. Suno kay Carbon sa sinuman nga gusto magbulig mahimo magtukod sa community pantry sa Bradco, Banago Port kag Lapos Port sa syudad sa Iloilo. Naibaluan, umpisa buwas nga adlaw, suspendido ang biyahe sa mga sakayan pandagat, Bacolod, Iloilo, vice versa, tubtob Mayo 31, kasunod sa nga pagpaidalom sa syudad sa Iloilo sa Modified Enhanced Community Quarantine. Ginpalayag sang PDEA Head Nicolas Gomez nga ila pa ginamonitor kung sino ang posible magbulos nga leader sang Divina Gracia Drug Group matapos nga napatay ang ila ginakabig nga leader nga si Michael. Sulo kay Gomez, posible mangi padayon sang iya mga tinawo ang transaksyon kang ilang negosyo sa idalom sang lain naman nga pangalan na. Suno kay Gomez, gina-check pa sa karon kung sino pa ang mga aktibo kag hindi na aktibo nga miyembro sa mga grupo agod mahapos ang ilang monitoring. Ginpahayag man ni Gomez nga isa sa pamaagi nga ila may baluan kung magapadayon ang Divina Gracia Drug Group amo ang isugid nga source sang madakpan nga mga persona sa ila anti-illegal drugs operation. Samtang ginpahayag man sini nga ikompirmar nagligad nga tuig mas naganhagan-hagan na ang droga diri sa probinsya. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time, Vitamin Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Wala pa sang may record ang DILG nga insidente sa mga politiko nga nag-ausar sang COVID-19 response para i-promote ang ila kaugalingon antes ang Mayo tuig 2022 nga eleksyon. Suno kay DILG Undersecretary kag Spokesman Jonathan Malaya, wala pa sang may na-monitor nga local official nga ginausar ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa mga pigado kag vaccination program para sa ila political gain. Ginpahayag man sini nga ang probisyon sang 2021 General Appropriations Act nga ginadilian ang pagbutang sa ngalan kag litrato sa mga public officials sa mga proyekto sang gobyerno. Nagpangabay si Malaya sa publiko nga kung may masaksihan nga insidente mag-report sa DILG para ini ang maimbestigahan. Sugataon ang mga motorista sang panibag-o nga pagsaka sa presyo sang gasolina kag diesel subong nga semana samtang may rollback naman sa kerosene. Sa advisory ginpahayag sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation nga magkapasaka ini sa presyo sang gasolina sang 15 sentimos sa kada litro kag 25 sentimos naman sa diesel samtang 15 sentimos kada litro ang buhin sa presyo sang kerosene. Mag-implementar sang pareho nga presyo ang clean fuel para sa diesel kag wala mapagbago sa presyo sang gasolina. Mag-aepekto ang bago nga presyo las 6 ang aga Martes, magluwas lamang sa clean fuel nga magapatuman sang price adjustment las 4:01 sang hapon sa pareho nga adlaw.
Sa dugang pangabalita national, malabo sa 1% sang nagbaton sa COVID-19 vaccines sa naka-eksperyensya sang tumalagsahon nga serious side effects. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 0.012% ang na-report nga side effects nga serious samtang 1.10% naman ang non-serious. Sa datos sang DOH, masobra na sa 4 million ka mga COVID-19 vaccines ang nabakuna sa Pilipinas, 3.1 million para sa first dose, 949,000 para naman sa second dose. Liwat ka nagpasiguro si Vergere sa publiko nga tanan nga COVID-19 vaccines nga may emergency use authorization ang safe kag epektibo. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karod nga daw Lunes, Mayo 24, tuweg 2021. Salawat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.